Nasapwan na lang ang nagautaw-utaw sa punong sakop sa Barangay North San Jose, Molo, Iloilo City. Pasado alas 4 sang hapon, Hunyo 19, ang bangkay sang wala pa makilalaan nga senior citizen. Ini ang nagasuksok sa duwag ng yellow nga short, kag may uyat pa nga po nga panyo. Sa interview sa K5 News sa Family Willow kay Police Captain Ryan Christ Inot, Officer in Charge sa Police Station 4, nga hindi residente sa lugar ang biktima. Ginapatihan man niya hapon sa nasambit nga daw kon aga. Posible na rumos ang biktima kag ginanod ng sang tubig pakadto sa ilang lugar. Nagapanawagan naman ang pulis nga kung sino man ang nadulaan sa himata, makigangot lang sa ilang police station. Kag most probably nahitabo ang insidente sa ibang area. Dito siya nahulog, kag diri lang siguro siya na ano. Yes, dako gid ang posibilidad. So nadala lang siguro siya sa kakusog sang current. Amo na nga nakadto siya diri sa aton area. Kag mga K5 na kuha naman ang bangkay sa Suba, kag nadara naman sa punerarya. Balita nagikan sa Distrito sang Molo. Ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.